Hello sa aton mga subo naman nga adlaw aton ipasikat ang taga Barangay Himaya. Timing gid sang akon paglabay nga kamo nagaduko nga nagakapot sang ispading nga nagahagbas sang ilamon. Kay kita party ni sa kabuhi naton nga kamo akon ipabugal nga kamo mga nanay kag tatay handa gid magserbisyo sa aton barangay para maging maayo kag maging malimpyo ang aton dalanon. Nangayuhom gid si nanay samtang ako nagahambal kag thank you gid sa inyo kay bangod nga kamo man nagpasugot nga kamo akon i-vlog. Kag para man ni sa aton mga kabataan nga magpaningwa pagid sila sa ila pagtuon nga para sa pilakadlaw maging successful gid sila sang ila nga kabuhi. Kay tanan nga pagpaningwa naton para ni sa aton pamilya. Kag kami nanay kag tatay proud gid kami sa inyo. Kag sa aton barangay dira Himaya madamo gid salamat sa tupad kag natkukuop hi hello sa inyo dira tanan.